Sa number 3, PNP may paandam sa mga nagauso sa karon nga mga pagpamahog sa social media. Nagatugas ang kahadlok ang ini nga Facebook post gamit ang isa ka dummy account nga nagapamahog kag nagangagin pangiranan ang pito ka mga eskwelahan sa Bacolod City. Nakita sang school principal sang isa sa mga ginpangalanan nga eskwelahan ang ini nga post kag gilayon nga nagdawag sa PNP. Sunod sa kay Bacolod City Police Office Director Colonel Eugene Rebadomia nga gikadtuan sa kapulisan ng mga eskwelahan apang wala man sa may nakitaan nga delikado nga mga bagay. Posible man sunod kay Rebadomia nga taga-iban nga rehiyon ang nagagamit sa among account kag nagapost lang agud magtugas sa kahadlok sa publiko. Liwat nga nagapaandam ang kapulisan sa publiko nga likawan ang mga prank call kag pag-post sa social media sa mga pagpamahog. Handa nga magpasaka sang kaso ang kapulisan batok sa bisan sin-uman nga mahimo among sa likod sa pag-post sang sini nga mga pagpamahog. Hindi ni siya hampang-hampang. Hindi ni siya to accept the challenge. Ikaw naman magtawag. Yung, hindi, abtan ka mo sang long arm of the law. Mabtan ka mo. So, it will cause you, makasuhan ka mo, sa pamilya nyo, hassle sa pamilya nyo. Inyo tani, guro hampang-hampang lang ni trip-trip lang. Hindi na siya mayo nga trip. Because all ito, yung word to permit, we can, sang phobia, emotional stress, mental, and from its others, physical stress. Supposedly, taway ang mga learners natin eh. Taway ka obra, isipan mo na ang post mo nga kung ano. Pabayatan ng government resources na gina-spend natin every time mag-respond kita because all calls gina-consider natin as a serious call. Makonsider lang sa hawk siya pag na-respondihan, gina-investigahan na natin. Pag na-panel sang iod